Aprubado na sang Senado sa ikatatlo katapusan nga pagbasa ang ginaproponer nga 6.793 trillion pesos nga national budget para sa 2026. 17 ka mga senador ang nagboto-pabor diri kag wala sang negative votes o kun abstentions. Bangud pareho na nga nakalusot sa Kamara kag Senado ang ila bersyon sang 2026 national budget. Patigayunon ang bicameral conference committee meeting. Ginalauman nga matabo ini sa Disyembre 11, tubtub 13. Ini nga bicameral panel amo maga-collaborate kag magahimo sang reconciled version sang national funding para sa masunod nga tuig. Kung ma-reconcile na, igabalik ang hagna sa duha ka chamber sang Kongreso para sa ratification. Ang naratipikahan nga bersyon mo naman ay igapasa sa opisina ni President Ferdinand Marcos Jr. agon mapirmahan niya ini kag mahimo nga layi. Yaring kabahin sang pag-approve sang proposed budget. 17 affirmative votes, no negative votes, no abstention. House Bill 4058 is approved on third reading. Mr. President, esteemed colleagues, I stand before you with a deep and profound sense of gratitude in this August chamber. Today, the Senate amendments on House Bill number 4058, otherwise referred to as the 2026 General Appropriations Bill, have been approved on third and final reading. We have worked together to create a budget that has been strengthened at every stage. Sa ating mahabang pagtatalakay, dalawang mahalagang layunin ang ating binabalikan. Una, ang pagpapalakas ng mga programa ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Pangalawa, panatilihing bukas at matibay ang ating proseso laban sa anumang anyo ng korupsyon.